Sa number 9, isa ka Blue Swimming Crab Stakeholders Consultative Meeting ang ginpatigayo na. Sunod kay Governor Eugenio Lacson, sila ang ginpahibalo nga ang national government ang nag-negotiate sa Estados Unidos para buksan liwat ang ilang nga market sa Pilipinas. Mga tiglawas gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga nagtambong sa mga consultative meeting sa atong Biyernes sunod kay Lacson ang nagsaad nga sila ang padayon nga magbulig sa mga apektado para liwat nga makuha ang US market nga nagaserbe pinakadako nga market sang blue swimming crab sang pungsod. Sa speech sang gobernador sa amo nga pagsapol, iya ginsiling isa ka seryoso nga pagpanghangkat ang ginaatubang nga restriction. Base sa BFAR NAR Transport Permit data para sa 2025, ang Negros Occidental ang nagproduce ng 1,151 metric tons sang blue swimming crab products nga ginabulubata nagabalor sang 936 million pesos. Ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry may yara man sang proposed action plan angot sa ginatuyo pag-restore sa US market para sa blue swimming crabs. Ang Phase 1 nagalakip sang sustainable fishery. Ang Phase 2 nagalakip sang pag-upgrade sang processing facilities kag ang Phase 3 may angot sa national compliance kag market re-entry. It's a matter of documentation. But these documents are so tedious that we will have to teach the crab pickers on how to document every step of the way. But it was a very fruitful meeting. BFAR promised to continuously help the industry until such time that we can get back the US market. We were also informed that the national government is also negotiating with the US, so that we can at least get back into that market, because it turns out the US market is the biggest market worldwide.